Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagiyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Comelec naguntat na sa pagbaton sa mga pirma para sa People's Initiative. Lalaki nga wala sang ulo na sapmuan sa kampo, iya ulo missing. Duha ka mga babae nga mamista sa Cadiz, patay sa mabunggong ilang motorsiklo sa Center Island. Mayor Abby Benitez, wala sa may nakita nga rason para mag-resign si President Ferdinand Marcos Jr. Kag sa Good Vibes, Negrense Ultramarathoner, milibot ang isla sa Negros sa sulod sang anong kaadlaw. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, onse ka mga barangay gikan sa 3 ka mga banwa ka syudad sa probinsya ang nag-report sang kahalitan sa ilang nga humayan tugas ang dry spell. Sa report ng Office of the Provincial Agriculturist, may 8 ka mga barangay ang apektado sa Himamaylan City, 2 sa Kawayan kag 1 sa Banwa sang Isabela sa 117 tanan ka hektarya sang humayan. 143 ka mga mangunguma ang apektado. Suno kay Dina Henzola, ang pamuno sang OPA, iga-verify nila ang ginreport nga damages nga nagdangat sa masobra 7 million pesos. Kung may insurance ang mga mangunguma, sarang sila makaklaim para diri. Wala pa man sa may na-report kahalitan sa kasapatan, pero suno sa Provincial Veterinarian sa Surusang Negros Occidental, laya na ang mga halalbon sang kasapatan. Na-orient na ang mga farmers sa ila nga dapat himuon. Samtang, nag-distribute naman ang OPV sa mga vitamins kag electrolytes nga pwede magamit sa mga mangunguma para mabuligan ang kasapatan sa tunga sang El Nino phenomenon. Ano sinakses sa irrigation, ma'am? Kay ang Kalabanan, di iban, daw rain-fed ang nag-submit. Meaning rain-fed, kasali lang sila sa ulan. Sa upland, Wala sila irrigation nila. Ang iban, may araman ang mga tasok, no? Ti galing kay, or probably may mga source of water man na sila, galing kay ti, depende kay base ang flow, bala. Sang source of water nila, river, o kag, ang iban, nga kung may irrigation man, ato na sila sa tail end. Sa number 9, 2 ka mga magagmay pa nga mga marala na rescue sa Talisay City. Nakitaan sa may campus ang tubo sa Sendagusa, Barangay Matabang sa Talisay City sa mga nagatrabaho sa kampo kag turnover sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang Visayan leopard cat ukon mga maral. Ang mga maral, ang isa ka leopard cat subspecies nga ginakabig nga vulnerable. Locally extinct na ini sa Cebu kag Masbate kag wala na sila sa maistaran didto. Kag, may jutay na lang nga nabilin sa Panay kag Negros. Nagkahibalo ang mga pumuluyo sa lugar nga ang maral ang ginaproteksyonan. Bangod, jutay na lang ini. Sila gani, gilihon sila nga nagpahibalo sa LGU sa makita ini. Giturn over naman ini sa DRRMO sa Enro sang syudad. Sa number 8, 3 ka mga empleyado sa Office of the Building Official sa Bacolod City ang naisyuhan sang show cause order angot sa ginaalegar pagpangilkil. Sang Biyernes, gin-issue na sa City Legal Office ang show cause order batok sa 3 ka makatapos ang Office of the Building Official na lakip diri 2 ka mga engineer nga nagaserbe building inspectors kag job order worker. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez, on duty pa ang mga regular employees pero wala anay sila gintagaan sa trabaho samtang ginausisa ang alegasyon sang pagpangilkil nga ginpadangat sang tagreklamo nga negosyante batok sa ila. Sa sulat nga ginpalabot sa mga building inspectors kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ila ginpanginwala ang alegasyon sang tagreklamo nga nangayo sila sang 5,000 pesos para mapadasig ang ila pagkuha sang clearances sa OBO para sa business permit application. Pero ginsiling ni Ting nga may CCTV kag cellphone video ang tagreklamo sang pagbato nila sang kwarta. Magluwas sa OBO, ginpausisa man sang alkalde sa National Bureau of Investigation
Bacolod, ang 3 pa ka mga empleyado sa Business Permits and Licensing Office may angot naman sa pagpameke sa gina-issue nga business permit. Sa number 7, kapalaran sang kontrobersyal nga Halandumon Tower nga ginakabig ni Mayor Aldi Benitez nga simbolo sang korupsyon ang yan na lamang ginatugyan sa publiko. May report si Nico Delfin. Hasta karon wala pa mapasiga ang Halandumon Tower sumugod nga ginpangkawat ang mga electrical equipment kag linya sang kuryente sa tower sang Oktubre. Gani gintugyan na ni Mayor Albi Benitez ang mangin kapalaran sang tower sa publiko. Pagi sa Bacolod PIO luyag may baluan sang alkalde ang sentimento sang publiko angot sa kontrobersyal nga edipisyo. Ato nga giniibo is really designed sa ilang preference. Kung ano ginang gusto sa pumuluyo, amo man ang ato nga ginasunod. So for this particular case, no, daw hindi ko ma-decide kay hindi ko kung ano ang sentimento sa mga tao. Of course, napatihan na nga it became a symbol of corruption sa mga nagligid nga administrasyon. Wala man mapaiway sa alkalde nga mangusisa kundi ina ang relo nga sadto pa ginapangita sang gintukod sadto ang tower sa rotonda sang Gatuslao kag Gonzaga Street. Yes, makikita ko na pero sa start na ako there's no back. Natula na. I don't know, pero wala nang diyan ito during that time. Sino nagbukas sa ito? Hindi man ito katakbo ka ng ulungan. Wala na, Mayor. Kay ang structure na lang ito nabilit isang dohiya. Pero kung may relo na sa una, hindi na May 4.8 million pesos ang pondo nga gingamit sa construction sang iconic tower sang 2019. Gina-assess naman sa karon sang City Engineer's Office ang halit nga natugas ang pagpangawat sa tower. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 6, lawas ang tawo na sapuan sa Sagay City. Ulo ang ginapangita pa. Padayon pa nga ginapangita sang kapulisan ang ulo sang isa ka lalaki nga nasapuan sa katubuhan sang Purok Buntod, Barangay Poblacion 2, Sagay City kahapon sang aga. Ang biktima ginkilala kay Joel Lakaw-Lakaw alias Karang, 30 anyos, isa ka mangunguma kag residente sang amuman nga lugar. Ulihi nga nakita si Karang sang Sabado sang gabi sa isa ka baylihan, apang pagkalunes nasapuan na lang ang lawas sini sa katubuhan. Gilayon man gindala sa punerarya ang lawas ng biktima samtang paday naman ang pagpangita sa otoridad sa iya sini nga ulo. Tubtub karon wala pa sang suspect ang kapulisan o kun witness nga makatudlo sa kung sino ang nag-ubra sang brutal nga krimen. Sa number 5, duha ka mga babae nga mamista kung tani sa Cadiz City patay matapos mabunggo ilang motorsiklo sa Center Island. Patay sanday Judy Ann Rapana, driver sa motor, 21 anyos, kagang angka sini nga si Angel Clarito, 20 anyos. Lunsay mga taga-sudad sang Sagay matapos makabunggo sa Center Island ang ilang motorsiklo nga ginasakyan sa barangay Kabaog sa sudad sang Cadiz Domingo sang hapon. Sunod sa kay Police Captain Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police ng Cadiz City PNP. Gikan sa Sagay ang mga biktima kag padulong ini sa sudad sang Cadiz para mamista. Dugang pa ni Fernandez, bangod marasig ang pagdalagan sa motorsiklo, sang nakabunggo ini sa Center Island, nalampos sa salsalon nga poste ang motor, kabangdanan sa paglabog sa mga biktima. Dead on the spot si Rapana, samtang dead on arrival naman sa ospital si Clarito. Nagagawa sa investigasyon sa kapulisan nga self-inflicted ang nagluntad nga aksidente. Sa number 4, kontrata para sa dugang nga supply sang tubig sa Bacolod na talana pirmahan sa Biyernes. May nagalibot nga petisyon sa pila ka mga kabarangayan angot sa reklamo sa serbisyo sang Basiwa Prime Water sa Bacolod. Pero siling ni Mayor Albi Benitez, daw hindi na ini kinahanglan matapos na istoryahan sa iya ginpatawag nga Water Summit ang pag-construct sang dugang nga infrastructure project nga sarang mapunan ang malapit sa 20 million liters a day nga kulang nga supply sang tubig sa syudad. Sa Biyernes natala na ang pirmahanay sa tunga sang
mga bulk water supplier kag Basiwa Prime Water upod man sa Bacolod LGU agud mapasiguro nga matigayon ang supply sang dugang nga tubig sa sulod sang 3 tub-tub-anom ka bulan. 15 MLD ang magagikan sa Injection Point 2 sa Bacolod Bulk Water Incorporated kag 5 MLD sang spring water halin sa Alangilan ang ginapaabot makahatag solusyon problema sa water supply sa syudad. No, kaya mo to nga aton nga ginagrihan nga unahon ta anay ang supply. Kulang mo sila sa 20 MLD, so may ara kita na identify nga 20 MLD nga mahatag sa prime water. And then after some contract signing, lantaon pa naman ang mga obstacles nila sa pag-construct. Right of way, kung ano pa mga issues no, that can be solved through the support of the LGU. No? Sa number 3, nagapadayon ang blood sampling sa mga baboy sa Negros Occidental. Inagot mapaayo ang status sa Negros Occidental bahin sa African Swine Fever. Kabahin sa mga ginpanagtag sa probinsya ang mga tube para sa collection ng blood samples. Sunod sa kay Dr. Placid Alemana, ang Provincial Veterinarian, target sa Negros Occidental, gagikan sa red bangod sang kasong ASF, ma-downgrade sa pink, kagagod makakuha sang RAS o kun Recognition of Active Surveillance. Ang RAS, isa sa mga requirement para makagwa ang baboy gikan sa probinsya. May 8 ka banwa ang syudad, sadto ang may kaso sang ASF. Sa karon sunod sa Kalimana, wala na sa may mamonitor sang mortality o kun pagkapatay sa mga baboy. Naplastar naman ang mga protocol kag mga ordinansa. Samtang, sili nga Pebrero magadistribute sang 2,000 pesos nga ayuda sa mga apektado nga hog raisers sa San Enrique, Valladolid, Hinigaran kag Ilog. Massive surveillance by collecting some blood samples nga aton isubmit sa Bureau of Animal Industry. Monthly na do. Subong hindi sila nga monthly, sige-sige ang ato pangulikta actually. So hindi lang sa 8 ka positive areas but province-wide no. Kaya ang tinutuyo naton nga makakuha kita sang RAS no. Para nga matagaan kita certificate kag eventually ginatry gid naton nga magkaroon kita ng RAS kay tungod nga ang iban subong naga-centennial na sila. So nakita naton since wala reported mortality sa baboy, so pwede na sila ka-restock. So magdamo naman ang aton nga baboy. Sa number 2, Mayor Albi Benitez wala sang may nakita nga rason sa panawagan sang pag-resign ni Presidente Marcos. Wala sang nakita nga rason si Mayor Albi Benitez para sa panawagan ni Davao City Mayor Sebastian Duterte nga mag-resign si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagapati siya nga may ginapaabot nga political showdown kasunod sang amo nga panawagan. Bisan ang anak sang alkalde nga si Victoria City Mayor Javi Benitez, wala ginpaabot ang amo nga pahayag halin sa alkalde sang Davao. Ginpahayag man ni Mayor Albi nga kun ini ang may kangtanan sa pagpamatok ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa ginduso nga People's Initiative para matigayon ng charter change, mas nagakaangay nga masugura na lang ang debate para sa ginalauman nga pag-amend sang Constitution. Si Mayor Albi kag anak nga si Victoria sa City Mayor Javi kabahin sa mga nagtambong sa bagong Pilipinas kick-off rally nga ginpangunahan ni Presidente Marcos Jr. sa Manila. Do wala mo kita any valid reason for resignation. Ang ginambal ni former President Digong was more in the People's Initiative. Let the debates flourish atong initiative. Actually, I was surprised. I mean, I know that former President Duterte would say certain things. I didn't really expect it to come from him. But in terms of that remark, I think everyone is free to say whatever they want. Demokrasya ito. But of course, you can't help what many people are thinking of those remarks.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sumugod siyang kahapon, nag-untat na sa pagbato ng talatapan sa Commission on Elections sa Negros Occidental sa mga signature sheets para sa People's Initiative sa Charter Change. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ini kasunod man sang mando nga nabato nila gikan sa Comelec Manila. Sunod sa kay Ananoria, ang instruction nga nabato nila nagasiling ka ang damlag nabato nga signature sheets ipi-serve kag isil. 248,398 ka mga lagda ang tigayon nga nabaton sa Comelec Negros Occidental. Damlag pa ang Comelec and Bank sa unanimous nga decision ang nagsuspend sang anuman kag tanan nga mga proceedings angot sa People's Initiative. Sunod sa kay Commissioner George Garcia, kinahanglan sang review kag dugang nga provisions sa implementing rules and regulations o kun IRR sa People's Initiative para malikawan ang confusion o kun misinterpretation sang layi. Ginatumod ni Garcia ang Comelec Resolution 10650 nga nagaserbi nga IRR sa Republic Act No. 6735 o kunang Initiative and Referendum Act. Ginhimutig sang Comelec nga ang lihok may kaangtanan sa konflikto sa tunga sang duha ka mga chambers sang Kongreso. Ang instruction sa amon is to preserve and seal lang. Meaning taguon ng anay. I-secure lang anay. In the meantime, pending instructions. Beginning yesterday, why na kami hindi kami kabaton. Sa Good Vibes, isa ka ultra-marathoner ang pinakauna nga persona nga ginlibot ang bilog nga isla sang Negros. Masobra sa 700 kilometers ang kabilugan nga iya gindalagan sa sulod sang 6 ka adlaw. May report si Romeo Subaldo. Enero 20, las 3 ang hapon, nagbiya ang 50 anyos nga si Rolando Espina sa Kilometer 0 sa Capitol Lagoon sa Bacolod City. Inupdan siya sa iya grupo nga timbagat sa iya nga Negros Loop o kung ang paglibot sa bilog nga isla sa Negros nga nagadalagan. Una nga leg, Bacolod to Sipalay, masobra sa 165 kilometers ang kalawigon. Istorya ni Rolando, ini ang pinakabudlay nga parte sang iya dalagan. Halin pa siya sa island kung saan siya nakabase. Matugnaw ang weather dito. Nag-abot siya sa Pilipinas, 2 ka adlaw antes ang iya dalagan, kag wala pa maka-adjust ang iyang lawas sa temperatura diri sa Pilipinas. Kaya kang init, ga-adjust pa ko. 2 days before lang ko nag-abot ko sa Ireland, winter to, negative 5 pagkaling ko to. Nag-abot niya, 35. Doon mo malupok ulo ko. Pero anyway, natapos man. Adlaw gabi, bisan kaagahon, padayon lang siya sa pagdalagan. Tulog kag pahuway lang makadali, padayon naman liwat sa pagdalagan. Ang timbagat, amo ang nag-assist sa iya. May nagasunod sa iya nga salakyan, may nagabulos-bulos drive, tulog, kagupod man sa iya sa pagdalagan sa dalan. Di ba 4 kami? So, example lang isa maupod sabi maranang isa, mapauway ang isa anay, magwapas ang isa, duha pa naman sa salakyan. Example ako, madlaga, maran ko, mapauway ko ng salakyan, mga 30 minutes, siya after that, mga 30 minutes after, manawag naman sa salakyan, siya naman madlagan, ako naman madrive. Si Rolando, okay lang sa pagdalagan bisan init kag tugnaw. Adlaw man o kun gabi. Pero ang salakyan nga nagasunod sa iya, amo pa ang nagbatsyag. Nagamat-amat guba ang aircon. Gani, mabatsagan man sa iya nga tip ang temperatura sa gwa. Aircon? Wala ka wayan, pabalik sa sagay? Wala na eh. Wala na kami time sa magpa-check up. Hindi na kayo ibang time na. Oo, social. Ipektuhan mo. Tayo yun, lagi ako nalagan. Ikaduha nga leg, si Palay to Dumaguete City. 175 kilometers ang kalayuon. Pag-abot dito, nagpahuway sa makadali. Halos sa kada LGU, may nag-welcome sa iya. May mga runners man nga nag-inupod. Next leg, Dumaguete to Gihulngan City, 116 kilometers. May stopover pa siya nga kaon kag pahuway sa resort nga nag-offer sa iya sang gamay anay nga pahuway. Damo-damo sa Bilero Musa, may pakaon mo kami. Actually, got delayed sa amo, no? Pero hindi man race, so yeah, samba lang. Sige, we'll eat and spend some time rest, no? Chika-chika man sa mga mayors. Very active sila, actually supportive sila. Next leg, 115 kilometers, Gihulngan to Sagay City, Negros Occidental.
Dili na kuno nagbubu ang ulan, sangyara sila sa San Carlos City. Bisan basa sa ulan, kag batog daw ang dapya sang hangin, padayon lang sila. Dili na kuno nagdamo, pagid nga nagdamo ang runners nga nagainupod sa iya sa last leg. Sagay to Bacolod, 85 kilometers. May mga nagdungan na sa iyang runners pakadto sa Bacolod City. Las 7:15 sang aga sang Sabado, nakabalik siya sa kilometer 0 sa Capitol Lagoon. Ang pensar niya ay 680 kilometers, 702 kilometers galitanan kung dalaganon muna. Ini ang pinakalawig niya nga dalagan. Iniman ang iyang birthday wish sa iya 50th birthday nga malibot ang Negros. Kag ang benepisyaryo sa sining dalagan, mga kabataan nga may cancer. Yara sa 140,000 pesos tanan ang natipon niya nga kwarta kag nahatag sa ila, pinagi sa Negros Loop. Kag tubtub subong, nagapadayon pang pag-inabot sang donasyon. So, damo pa, may excited kami maghatag liwat kay mas dako-dako ang naipon namon this time. A total of More or less mga 130 to 140,000. Pero sige pa kami ha. still going. Still amon na ning amon sa mga charity of choice. 702 kilometers tanan ang iyan nadalagan sa sulod sang 6 ka adlaw. Kag nalipay siya, kay nakabulig na siya. Natuman niya pang iyang birthday wish kag nakahimo siya sang history bilang pinakauna nga persona nga ginlibot ang isla sang Negros pinaagi sa pagdalagan. Barb, grabe pa mga pwersa. No? Kung ganyan madrive ka ng libot sa Negros, kaya lakit ulo ko. Ano pa yung daganon mo? 700 kilometers? May 3K lang din kami. Ako masapuan ako guro sa higad sang dalan. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.